Time, 3 minutos sa nakaligad sa tak ng alas 7 sa gabi. May gabi sa Radsang Bacolod, Negros Occidental, Wasa Visayas, Bilog nga kalibutan nagapalag na paratuntunan na zona libre. Karon na daw sang Biyernes sa petsa 11 kita sabay sa bulan sang Marso tuig 2020 o petsa 11 petsa 18 sa bulan sa Marso tuig 2022. Lumatras na ba? Ika-3 ng adlaw sang Biyernes sa sining nagapatapos na ang ika-2 nga semana sang sining tuig makabanan ko sining bulan ang bulan sa Marso sa tuig sang mga Tigre. Sa ato sining pagpalagad sa paglupday takron nga gabi may kapod na ang inyo sining alagad si Bombo Ponce Espino. Tugtog man kita alas 9 ang takna sining gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pila ka mga dalaguan nga mga balita. Balita lokal, balita nasyonal, balita sa luwas ang pungsod, pila ka madalaguan nga mabalita sa patag sa Nampang, kag sa artista. O siyempre kita pag-optan man sa bugos nga pwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters. Ato sa mga Bombo Correspondents sa Bombo Volunteers sa maghatagban sa pila ka madalaguan nga mga balita. Pinaka-ulihi, ang ma-report nga nagkanabo assign sa resitag sa camera of responsibility. Ato sa mga makautanan kag sa the same time sa aton nga mga kabombo. Aton lihog ka na iton kay may medyo adjustment lang ta. Diri man sa aton sari nga pagalagad diri sa aton sari nga palatuntunan. So sa mga taga Parmatira ka the same time sa aton sari nga mga kabombo ginatamiyaw ta na matag Parmatira naton sa bahin sa bilog nga kalibutan ang mga negrense kababacolod noon. Galagalantaw na karagapmati sa aton pinagi sa Facebook kag nagalantaw man sa YouTube kag dagapamati sa 630 kHz. So welcome na sa pagparagad sang pang Biyernes edisyon sang Zona Libre. So may kuha kita iya makabanan no, mayara kita sang siring ginatawag nga countdown no sa naghalapit yang campaign period no. So 7 na lang kadaw ang nabilin masugod ang kampanya lokal sa nagapapili pa ka congressman, gobernador, vice-gobernador sa mga board members. Sa mga kabanuanan kag syudad nagapapili mayor, pagka vice mayor kag municipal kag city officials o city councilors. Ay makasugod din makabanan sa sunod nga Biyernes, petsa 25 no, sabay sa bulan sang Marso tuig 2022. Diri man sa aton sari nga palatuntunan at the same time sa aton sari nga mga kabombo. O di sige no, kag ti may nabilin kita makabanan nga 52 diyas na lang. No, eleksyon na Mayo 9 tuig 2022. So welcome na diri mga kabanan sa aton sari nga mga kautoran at the same time sa aton nga mga kabombo. Di ba ni no gina-expectar nga mangin malapuyot, masandukot ang aton sa nga eleksyon no diri sa may bahin una sa syudad sa Bacolod. No kay ti mabungguan ay gid mga kabanan no ang last termer no nga si Bacolod City Mayor incumbent Mayor Emilio Bingardia ay ga-challenge no sa ti siyempre no nag-migrate diri sa Bacolod 1 year before sang election nagparehistro no diri sa bahin sang syudad sa Bacolod kag nakatapos man no sa nga 3 termer sa pagka-congressman sa 3rd distrito sa probinsya sang Negros Occidental. Tumod naton yung makabanan former congressman Albi Benitez. Ang teres sa vice mayor no so masadya man kanay ka grupo no sa grupo Progreso kay siyempre ma-encuentro man ma-challenge man no sa incumbent nga vice mayor sa syudad sa Bacolod manog 3 term naman ini siya kag ti na pamunuan naman ang city council sa eksakto nga direksyon. Vice Mayor Elcid Pamilyaran kontra sa kay Councilor Cesar Distrito or Attorney Cesar Distrito kag former councilor so man no amanog end nga termino ni Councilor June Gamboa. So 3 corner fight ang away sa pagka vice alcalde no sa syudad sa Bacolod. Ang dara sa mga magapapili sa pagka-councilors no so medyo majority subong mapare-elect sa kampo sang Grupo Progreso. Sino ayhan no ang butuhon sa mga pumuluyo ay makabaran sa mabot nga eleksyon amo nang bantayan naton. 8 minutos sa kaligid sa tak ng alas 7 diri sa aton sari nga palatuntunan sa Zona Libre. Ano labing talapang doon pila ka badaraguan nga mga balita sa mga top stories of the day sa aton nga mga daraguan nga mga balita lokal.
board karon iya makabanan ni Bombo Ansindo Sorilla. No, diri maka-interview sa aton saring city councilor, no, ang majority floor leader, Councilor Rizette Novero, kag ang chairman, no, sang Committee on Education sang City Council. Kay may ginpapasad na iya makabanan nga ordinansa, no, ang City Council sa paghatag sang pahanugot, no, sa mga eskwelahan, no, diri sa may bahin sang syudad sa Bacolod nga magaparegaw na sang face-to-face classes. May resolusyon, no, endorso sang pulo ka eskwelahan sa Bacolod para sa F2F classes. Sunod diri sa chairman sang Committee on Education, Councilor Reneseto Novero. So, ang ining alert level 1, no, nga sitwasyon karon sang syudad sang Bacolod, no, nagpahayag diri ang ang Secretary sang Department of Health, no, si Secretary Francisco Duque III, no, nga ang alert level 1 ang magapabilin, no, hasta sa termino sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte. No, so ang pagpabilin, no, sa didri makabayan sa alert level 1 suno kay Health Secretary Francisco Duque III. Pero aton sa alert level 1 daw amo na ni ang ginatawag nga new normal, no, nga kung sa din amo na lang ning aton nga sunod, no, kag because man sang sining eleksyon daw nagakalipatan tanang mana, no, kag daw nadula man sa COVID, kay nagahilapit ang eleksyon, hadlok man sa COVID nga apektuhan ng eleksyon, no. Kaya kinanglan gid nga magaparegayon kita sang eleksyon para nga magpili naman sa mga bag-o nga set, no, sang aton nga mga officials halin sa nasyonal pakadto diri sa lokal nga mga posisyon. Samtang duga pa sa diri nga balita iya makabaran sa aton nga para tuntunan. Siling sang aton sa nga gobyerno mga kapin sa 100 bilyones na pesos, no, ang madula, no, sa bahin sa pag suspender sang excise tax sa fuel, no. So ang excise tax sa fuel, no, ginsuma dire kagin hatag ang amount, no, sa Department of Finance. Kay ang Department of Finance hindi konforme kag mismo gid, no, aton nga Presidente Rodrigo Duterte hindi konforme sa temporary nga suspension sang excise tax sa fuel, no. Kay kapin sa 100 bilyones kuno ang madula, no, sa aton nga may infrastructure projects kag basic services sa pumuluyo. So balikan naton, no, ang House Majority Leader, no, sang Kamara de Representantes sa bahin muna Representative Carlos Isagani Zarate angot sa sining ginhatag nga kalkulasyon, no, sa Department of Finance. Kag siyempre dala na da ang pagpamalabag wala sa may matabo nga temporary nga suspension sa excise tax sa fuel. Kay reason man sa gapon sa sining parayon nga pagsaka, no, sang mga produktong petrolyo. Kag of course may komento man diri, no, si bahin muna Representative Carlos Isagani Zarate sa bahin sang sining nasambit iyang 200 pesos, no, nga panghatag, no, sang subsidiya, no, sa aton sining nga mga pumulong Pilipinon tagsa ka mga households, no, may tag 200 pesos nga gin-aprobahan ang aton sa nga presidente sa ayuda. Di ko nisipon ang 200 pesos nga ini sa tag sa kabulan, no, ara lang iya makabanan sa 6 pesos kada adlaw ang mabudget do sang tagsa ka household o kung tagsa ka pamilya. Ano niya ng 6 pesos, no? Bisan ibakal mo na subong sang ibos, ang ibos iya makabanan, no, kwan pa ng tag size pang ibos, kwan na, no, ng hindi makatrespasser, no, ang ining 200 pesos nga ayuda, no. So di daw nahikay, no, ang aton iya makabanan nga minority group, no, sa House of Representatives sa sining plano sang administrasyon para sa sining subsidiya. May Zoom interview kita da karon.
Upod sa kay Congressman Carlos Zagan Sarate sang Bayan Muna. Samtang dugang pa sa diri nga aton nga mga balita, may kaupod naman ang aton nga City Administrator Attorney Edward Joseph Consing kay baloon naton nga makabanan no ang ining plano kag mismo ti ang NEDA nagpagwa na no sang pahayag announcement nga ti posible nga magapatuman no sang 4-day work week sa mga offices naton, public offices ta no diri sa bahin sang bilog sini nga pungsod Pilipinas. Ini sa parayon nga pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo, no? So dapat iya makabanan nga ti buinan tanay ang aton nga opisina or number of days sa pag-opisina. Kag sa palabuton nga ti ginatawag kuno nila iya makabanan nga people's holiday, no? Sa petsa 21 kag petsa 22 sa bulan sa Marso kay magapadagayon sa transport strike no ang lokal naton nga transport organizations no diri sa may bahin sang sudad sa Bacolod. So ang sudad maga-offer man kuno iya sang libre nga sakay. So hibaloon naton kung wala may declaration nga may opisina ini kung wala sa parabuton sa ring adlaw sang Lunes. So may kopod dere sa Attorney Edward Joseph Consing no ato sa ring City Administrator. Kag ang mga fast scrap company naton diri sa bahin sa sudad sa Bacolod no ang wala pa man kuno sang plano nga magpasaka no sang sukot sa plete kay ti parayon ang ilang pagmonitor iya makabanan sa presyo sang per barrel no sang produktong petrolyo kay subong kuno ti ligato nag 120 na ni no pero subong daw nagpanaog kuno sa 100 no ang per barrel nga presyo no $1,000 per barrel ti sigati kung magpasaka sila basi kung mabalikan man kuno sila no so daw ay lang anay status ko lang anay ti ang mga leisure travel ta daw allowed naman no sa level 1 kay ang Ililo since Wednesday no ti nagbalik naman to sila sa alert level 1 sa syudad sang Iloilo. Kagamo maning balantayan no duga pa sa diri nga babalita buwas sini makabaran nga kon buwas sa sini nga semana or next week so matuon ginaguro sa Martes no may ara sang kuana no sa ara sang price rollback no sa crudo kuno do dako no do kuan gid no nang masobra sa 10 ka pesos gid. Ang rollback, so meaning to say, balik iya makabaran sa daan nga presyo, no? Kag nakanda naton. So pero ti para sa aton, mahal pa din Japon. Ang ining plano, no? Kapag pagdagan sang rollback, no? Sang mga produktong petrolyo, no? Ti kon aton diri makabaran nga checkeron are, no? Busisyon ta, no? Ining plano kapag parigan sang rollback. So may rollback sa diesel no nga ara sa 12 pesos and 50 centavos kada litro no samtang sa gasolina naman 6 pesos punto 96 sentimos no ang rollback kag sa kerosene may 9 pesos point 48 centavos per liter ang rollback. So ginatawag naman nila kung may big time oil price hike may ramas ang big time oil price rollback. Ka-expect raw naton no sa dason nga si bana. So pabalik no so bisan pa paano ti hindi na makarakayata na pero sa nasiling ko na mahal pa ini sa gyapon. Kay mabalik sa pila na no sa tikon subong nga presyo 71 no minus 6 ti ara kwan sa pila sa 60 minus 6 pesos no 65 na lang siya no? So ang crudo no kagalabot sa 72 pesos minus 12 ti ara sa mabalik sa 60 pesos so mas dako sa gyapon no ang presyo no bulubugaat Japon sa bulsa ta no makalbo Japon ang ulo ta no kag di makuan Japon pagit no mabuslot ang bulsa ta ka makalbong ulo ta kag ti sa gyapon no antos kita sa siring nasambit iya makabanan no nga
kasakit sa presyo sa produktong petrolyo. Sige, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time. 18 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 7 sa gabi. Adriman sa bahin sa ato sa iya nga palatuntunan. Ina na bata nato sa nga mga headlines sa pagbalik naton, ang mga dalagko na mga balita. Istoryahan ta ang buwas nga adlaw kay iti magaparigayon sa debate ang presidential debate ang Commission on Elections. So still Bongbong Marcos ang kandidato sa pagka-presidente ang hindi mag-attend sa presidential debate. And by Sunday, si ang iya ka-partner, Inday Sara Duterte Carpio, hindi man mag-attend sa vice presidential debate sa palabuton nga Domingo. So amon Japon, so pila na ka-debate wala niya ginatinan. So ang pamangkot, maka-apekto bala ini sa iya kandidatura. So others say yes, others say no. So ti tawo man kuno Japon ang mga desisyon kay hindi ang komile kay hindi ining debate. Pero ti para sa akon once and for all, batian taman kami buluan taman, ang mga plataporma del gobyerno bla nila, kay ti budlay makaron nga sagad balang kita iya ka haum-aom, sang sining mga plataporma del gobyerno. Paano ta na mabalaan kung mayo ka mo magsabato kung hindi? Hindi bla? Kay ti ina test sang mga butante mo. Pero ti para sa ilaya kinarespeto taman ang hindi nila pag-attend. Kaya pag-attend ko na nila, ti focus na nila sa kampanya, ti ila man na iya. So sa nasiling ko na ang gamhanan nga pumuloy sa Gyapon ang magadesisyon sa palabuton nga mayon 9. Bagabalik kita pagkatapos gidamang sa pinaka-importante nga mga pahibalo. Stand by. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay.
Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag
sang bumbo. Napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad. Di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta radyo Bumbo number 1. Sige, pabalik na rin sa aton sa ring nga pagpalagad. Oras sa Bumbo Radio, Bacolod, Philippine Standard Time, 28 minutos. Ang nakaligad sa tak ng alas 7 sa gabi. Ano ba sa aton sa ring nga palatuntunan? Si Bumboan? Okay, sige, no? Liw ko sulaton kung sino ginuna mo da. Sige, na rin naman mga kabanan, no? Sa aton sa ring nga mga same time sa aton sa ring nga mga kabombo. Wow, no? Temprano, para na sa Zoom. Sige, no? Nahon na nato na mga kabanan, no? Ining problema, no? Sa bahin sang aton sa ring nga mga kabanan nga nga pagtaas, no, sa presyo sang produkto petrolyo, no, diri sa aton sa nga kuana, no, nga pungsod sa pungsod Pilipinas. Si ara aton nga City Administrator sa syudad sa Bacolod, no, si Attorney Edward Joseph Quansing, no, sa pikal niya. Attorney, may gabi sa imo live sa Bumbo Radio Bacolod, si Bumbo Ponce ni. Mayong gabi, Bumbo Pons. Mayong gabi sa inyo tagpalamati. Aha. Yes. Salamat gid attorney, no. Sa sining time nagtawag kami sa imo kay gusto taman nga kuan sa purpose ring ato sa ring nga syudad kay ti ang tawagan ni sa mga transport groups ni attorney is People's Holiday, no, by March 21 and 22 pero sa pagkatuod strike ini, no, transport strike. Anong mga preparations aton so far attorney sa palabuton nga Lunes kag adlaw sa Martes? Sa Monday and Tuesday dasong semana, nagdesisyon si Mayor nga sige gyapon ang obra sang lokal nga gobyerno. Bali bukas gyapon ang aton nga NGC, ang aton tanan nga talatapan sang lokal nga gobyerno may obra gidaya. Nang ginhimo ni Mayor is mag-offer kita sang libre sakay. May ara na sa gina-finalize pa sang bitaw subong ang pick-up points. Pero there are initially 4 ka pick-up points within the city. North, from the north and the south, tapos sa east man nga bahin. And tanan ni ma-converge sa public plaza. This will start early Monday morning and it will last hasta sa Tuesday sa hapon. So 2 days ina na may libre sakay. Ang amon impormasyon, hindi man gid ni sa siling massive gid nga strike. Although naghambal man si Mayor nga he understands kag commiserate gid siya, buylog gid siya sa kausa ni sang aton mga transport groups with the rising fuel cost. Naintindihan gid Mayor kung ano kabudlay pagid subong aton mga buhi. Way labot nga may pandemya kita bumbupon sa ginatubang. Yes. Nagpigado pagid ta tungod sa sige pagsaka sang gasolina. So anyway, naintindihan na ni Mayor pero although ni Mayor kinahanglan gid ta gyapon niya magpadayon sang aton nga serbisyo publiko. That's why wala siya nagtawa. Why niya gin pauntat ang obra sa lokal nga gobyerno. Okay. So tiini gin napaminsaran attorney kay para nga may makater sang aton nga mga empleyado sang syudad, no? Yes. Business as usual sa Monday and Tuesday. The City Hall is open to the public. Ang mga empleyado tatanan are still required to report for work. Oo, kay damo gid nga daan gapi namangkot so do ka timely gid ini at least, no, na interview ka namo, no. So pero ano kwan attorney ang syudad maarkila sa mga salakyan or ang mga city bus na lang naton utilize tani? Ang aton nga buses ang mong i-utilize plus may mga vehicles kita from the different departments and offices ta amo man ang paggagamiton. Oo.
See, no? So ang bus na ti damo man ang capacity sa uda ko man capacity na gali, no? Yes, oo. Kaga well, from what we understand though, may ara gid gyapon nga public utility jeepneys nga magabiyahe. That's why sa sa mensahe ni Mayor, nagapangabay man siya nga puntani peaceful lang gid ang ining 2 days nga transport strike. Amo lang na ang ginapangabay ni Mayor sa aton nga transport groups. So kay Iban hindi man mag-upod mo, no? So Yes, Butsingon, oo. hindi man ma-paralyze, no, ang mga biyahe. Yes, that's what we have what we got ang data nga nakuha namon ng Bupons. Yes. Tikay naintindihan taman sa kapigaduhon hindi man ni kasustener ang iban nga driver mga utod naton nga driver nga wala sang income for 2 days. Correct, good, ano? So sige anyway, siguro mga empleyado although iban sila dati may mga salakyan man, so do mas komportable sila kay may mga kulingon sila nga salakyan, no, attorney? Yes, oo, insakto na and gina-encourage namon ang mag-motor pool ang mga empleyado kung daw jutay gid ang salakyan sa Lunes kag sa Martes nga gabiyahe, ang pag-motor pool is encouraged. Okay. So kay hindi man abi kita makabalabag sang kinamatarong sa mga transport ni kay sa tuod lang bagod sining pagtaas ang produktong petrolyo attorney tanan kita sini dire naga-agunto gid, tanan kita apektado gid. Insakto gina Bumbupons. So amo to hambal ko gabuylog man si Mayor sa kaila nga kausa. Naintindihan gina naton ang ilang nga ginasinggit, ang ilang nga ginapakikpag-away. It needs to be heard hasta sa babaw sa aton nasyonal nga gobyerno para ma-address ini nga problema. Okay. Sige. Anyway, and second, attorney, gusto ko lang no, buto sa lang hibuloon, ano nang status ang siring recommendation sang NEDA nga daw 4-day work week kita, so ini information sini sa aton ano sa syudad? Oo, si Mayor is again is all for it, basta ang lain lang galing, ang may natabo lang galing kay si President Duterte nag-announce nga sa Lunes siya mapagwa sang iyang order or decision party sini kung bala dayonon gid ang 4-day work week. So the mayor thought it out nga kulato na lang ang order sang aton presidente kung ano gid ang i-implementar by Monday. Okay. Oo. So kay abo to na practice tani sang una diri attorney sa City Hall? Sometime isang pandemic Bumbupons waay ta na gin practice, although we were allowed to practice an alternative work arrangement. Ang aton to nga ginhimo, ang ginpili is 1 week on, 1 week off baling sistema. Bali ang empleyado magaobra sa isa ka semana, masulod sa opisina, the following week work from home siya. So amo tong aton nga ginhimo, instead of a 4-day work week, we thought nga mas logical ato kag mas safe kay kung may malatnan at the time, at least the second team can still report to the office kag magapadayon ng yagyapon ang serbisyo publiko naton. Okay. No? So tibagay to kay may mando alin sa babado may tasang rason abi no nga magpamalabag sini? Yes, exactly. Kag kung wala man gid let's say for example si President Duterte hindi siya gustong mag 4-day work week, wala siya bisa, wala yagin dayon ang i-order. The mayor said he will reconsider kag lantawon ta basi ma-issue man sa executive order to that effect. Pero depende gid ina gyapon. Okay, sige. Anyway, subong kung kano nato no, ang
daw nagbakod-bakod na gid ag mga resistensya sa mga empleyado man sang City Hall attorney kay majority naman guro sa ila nakabaton booster dose and ti daw nagnubo na gid man ang kaso naton so far taw pila na ka beses nga naka-zero kita this March daw 3 times na nga nag-zero case kita attorney. Yes, that's right, Bubupon. Sa isang Ginoo, wala na gid ta sang incidents of flu-like symptoms sa NGC. Na ito sang nangliligad nga bulan nga kadamo sang may flu-like symptoms. Subong niya okay gid. Buyag lang ha. Okay gid. Everybody is reporting for work. And why gid and amo na hambal mo kapila na ta mag 0 cases the past few days, so hopefully this will continue. Kuha na gid no normal na gid yan no mga helikaton sini naton subong kay we still enjoying no sang alert level 1 ngati daw ay na limitasyon no halos tanan sa aton pwede na gid akagwa. Yes, that's right, Bumbupon, sakto gid ina. Pero permi maniga pahanumdum mga aton nga pinanangga nga mayor nga always let us still observe ang aton nga health protocols. Ang pagsuksok sang mask ara gid gyapon, ang pag-observe sang social distancing ara gid gyapon. Okay, sige. Anyway, may gid no. So attorney, mayo kay may mga information kita coming from you no. Kag ti ini in behalf sa ato sa ring alkalde no sang siyudad sa Bacolod. So lastly, ang mensahe ni mo attorney sa matag paramati naton. Yes, Bombo Pons, gusto ko lang idugang Yes, parte sa aton nga libre sakay bala. Please bantayan lang naton sa social media sa aton nga Facebook nga Bacolod PIO. Dito naton i-post ang mga pick-up points, ang ruta sang aton nga libre sakay. Okay. So hopefully either bukas or Sunday magwa na sa i-post na naton. Bantayan nato na kay i-cater man na namon diri sa Bombo Radio attorney. Thank you sa liwat attorney. Salamat gid Bombo Pons kag mayong gabi liwat. Okay, sige. Sa attorney Edward Joseph Quanzing ato sa ring City Administrator sang siyudad sa Bacolod. Ang transport strike ti siyempre no ang ato sa ring alkalde si Mayor Vilio Bing Nordia nagpagawa naman niya sang statement no with regards ni. So according sa attorney ti problema man na iya no sa mga transport sector ang pagpanagan sang strike no so ang maupod lang ya. Pero ti ang nami to ya kay ti hindi tanan ang magupod. Subot silingon meron gid sang mabiyahe. No? So, siling diri ni Mayor, it's going to be a business as usual sa Bacolod City Government Center. No? So, nag-coincide ba ni sa statement sa aton nga City Administrator. Kaya nga aton nga mga transport groups or transport sector na magapaligan sa ginatawag nga People's Holiday on March 21 and March 22, 2022. So, ini, protesta ini, sa mga transport sector against sa siling spate of the fuel price increase. Imagine ika-11 na ka beses, no? 11 man kasi mana nga sod-asod ka pagsaka sa presyo sa mga produktong petrolyo, no? So your city government commensurate with the transport groups sentiments, no? And disappointments. So we express our solidarity with you as you call on the national agencies to provide some relief to an elderly difficult situation that is further compounded by the current health crisis. So as not to disrupt the LGU services, no, hindi dapat apektuhan no serbisyo sa LGU, mga constituency or city government will observe regular office hours. So kung may mga transaksyon, ang mga pumuloyo naton sa bahin sang NGC ito sa Bacolod BCGC naton, Bacolod City Governmental Center, no? So pwede ka mo makakadto by Monday, that's March 21 and March 22 Tuesday, kay sige ang opisina kay sa mga empleyado no nga wala sa may mga salakyan, no, kuana no nang bantay lang kamo din kag tutok lang kamo sa 630 kHz no sa Bombo Radio Bacolod at the same time
no, sa bahin sang aton iya makabanan nga kwan no, sa aton nga Facebook page naton no, sa Bombo Radio Bacolod sa announcement. No, so may mga bases kita dati, pila na kabilog ng bases ang syudad. 2 kabilog mga bases ng mga cater sa aton yung empleyado padulong sa bahin sang talatapan sa government center. Sa mga private companies naman niya, ti ila naman iya kon parigan sila iya sang cancellation o sang opisina, no, kung mayroon sa cancellation sa opisina, ti depends naman na iya makabanan sa inyo nga mga kwandira, no, nga mga boss kag siyempre boss of the bosses gon may ara sang cancellation sang trabaho. Sige, obserbaran tayo mga kabaran sa pulubuton nga adlaw sang Lunes kag Martes ang People's Holiday. Sige, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 43 minutos sa kaligid sa takna alas 7 sa gabi. Surot na report ni Bombo Ansido Sorilla kay ang City Council, no, sa pagpumuno sang chairman sang Committee on Education, Councilor Niceto Novero, nagpapasar sang resolusyon, no, nga ti naghatag sa panugot sa pulo ka mga eskwelahan diri sa syudad sa Bacolod nga magaparigan sang face-to-face classes. Check na to na. Si Bomboan Senior Soriano, may eskwelahan ini. Bomboan, sa report, may gabi please come in. Bombo Pons, nagpasar sang resolusyon ang sangguniang panlunsod sa siyudad sa Bacolod, no, sa sining pahanugot nga ginasuportahan ining application sang napulo ka mga eskwelahan, duga nga napulo ka mga eskwelahan driya sa aton sa may siyudad sa Bacolod nga magapatigayon sang face-to-face classes. Kay man ti Bombo Pons, no, ini nga mga eskwelahan ti kinanglan approval pa niya Bombo Pons sa Emergency Operations Center o kon EOC sa local government unit before sila nga mag-proceed sa face-to-face classes, Bombo Pons, no. So gani sa pagpahayag ni Councilor Niceto Novero, chair sang Committee on Education sa sangguniang panlunsod sa siyudad sa Bacolod nga ang ini nga mga eskwelahan nga nag-apply so far pulo pa lang madugang ni siya Bombo Pons sa una na nga nag face-to-face classes ang Alangila National High School. Amo ini ang pulo ka mga eskwelahan Apolinario Mabini Elementary School, ang Cabog National High School, Negros Occidental High School, Emilia J. Garcia Elementary School, Romanito Maravilla Junior National High School, Handumanan Elementary School 1, Luis Servias National High School, Rafael Alunan Elementary School, Chofilo Hinsole National High School, Alberto D. Arceo Senior Elementary School. So, unanimously, syempre, suportahan man sa sangguniang panunsod sa siyudad sa Bacolod, kay man ti Bombo Pons, kabalo man kitanan nga kon alert level 1. No, basically, allowed naman gidya ang face-to-face classes. So, amat-amat lang, amo pa lang ning ginhanda ang mga eskwelahan, pero kinanglan gid again, no, luwas ni sa resolution sa SP, ihatag ni siya sa EOC, Emergency Operations Center, no, pahanugutan man sa alkalde sa siyudad sa Bacolod, before pa man makaproceed sa face-to-face classes, Bombo Pons, no, ang iniiya nga mga eskwelahan. Sa dugang iya nga pagpahayag, pamatian naton, Bombo Pons, no, si Councilor Niceto Novero. Resolution Sanggunian, which was unanimously approved also by the Sanggunian, favorably endorsing to the EOC sa ilang mga respective requests para nga matagaan sila imprimatur sang local government unit maka-conduct na sang limited FUF or face-to-face classroom instruction. Okay. In the moment nga matagaan na sila, and I believe matagan din man under the current environment, then depende na sa ila respective arrangements ng mga eskwelahan kung saan ugit sila mag-sugod. Okay. Maghimo sa ni mga pag-upod na sa mga manunod nila, sa mga gilikanan, sa mga kabataan.
Okay. So meaning ang imo nga resolution counselor in support na sa pagbukas ng face-to-face classes. That is correct. Produkto mo na sa amon meeting, with now about 40 or thereabout ng mga school heads last week, no? Dito sa Heritage Building sa Elementary School. Inamon din discuss ang mga rudiments, ang face-to-face classroom instruction, ang kinanglanon ang full vaccination sa mga kabataan nga ma-attend, upod na nga mga manunodlo, ang number of students posibleng mo ang sa high school, mga 20, elementary, mga 16 students, sa kindergarten, na 12. But, of course, mga suggested number na, pero ang ako niyang pagtanaw, inatanan-tanan mangin depende sa gihapon sa kada tagsa ka mga environment nila sa ilang mga klase. Counselor, makatigayon lang isang F2F kung aprubahan sang AOC? Yes, ay kinanglanon gid ang DepEd nag-require nga kinanglanon gid ang consentimiento sa local government unit. Okay. Kung nagpadala sila request sa mayor, the mayor can act on that request. Kung nagpadala sila request kag i-copy furnace diri sa Sanggunian, ang akon komitiba, so kami sa Sanggunian will also act on the request as we acted yesterday. Again, padala namon ini sa Emergency Operations Center for purposes of providing them the minimum health protocol upon the standards and conduct ng F2F. So, kung may approval na from the EOC sa LGUAB, masugod na ni sila sa F2F? Pwede na sila dyan kasugod anytime. Depende sa ilang mga respective arrangements sa eskwelahan. So, and that can even include ang F2F nga graduation. Yeah, oo. So, damo naman ga-request para sa F2F ni graduation, counselor? Well, I would say kung nag-request sila F2F classroom instruction na which is to be conducted daily, ang graduation isa man lang nakahapon o isa kaaga. Ilang lang naka-oras. So, ang akon nga pagtanaw, most logically, dire naman na madiretso sa face-to-face graduation, right? Alright. Counselor, pulo palang gid yan, no? Ang iba niya schools, waay pa nag-request. Yeah, officially, amo pa lang na nakasambit diri sa amo. But, expect kami nga mas madamo pa yun. In fact, ang ako na expectation, kasi ang tanan ng mga public schools, ready na able, kasi na direction. That will possibly include man sa mga private schools. So, Counselor, ang college siya, wala pa nag-request? Any college, university, or ano? Wala kami kabaton up to date, no? Wala kami kabaton mga hinyo o mga bahalin sa mga tertiary education institutions. Now, but of course, kung mo tertiary na sila, hindi na sila covered ang gifted. Covered na sila ng children. Lastly, Counselor, ano gusto mo mensahe subong bala iparabot sa mga parents, sa mga kabataan, sa mga teachers bilang chairman ng Committee on Education? Well, first of all, na-congratulate ko sila na mangod sa ilaman cooperation. Nakalabot kita sa ngamuning sa isang environment. So that's important in terms of being alert level number 1. Number 2, ginahilyo ko gihapon na siguro nila pag-binantayon, hindi kita makapabaya. Kaya base sila sa atong tukubaya, mag-surge maliwat ang virus. Sa tatlo, ina-encourage kong aton mga manunodlo, nga kung kabatatani, ini mga nabili ng mga 133 teachers. Ini nga data nakuha ko as long as they bombuan. May mga nabilin sa gihapon ng mga 133 teachers, public school teachers na wala pa nabakunahan.
for various reasons, pero ang ginambal sa ako ni Dr. Montinola, mostly sa mga religious considerations, ang mga rason nila nga wala na pagpakuna. But I hope they will consider the position kag magpapakuna, kahit kung hindi sila mabakunahan, most likely hindi man sila ka-participate sa F2F. Next is, I would like to encourage sa ating mga school heads na kung nahimo, i-listaho na nila sa ilang mga eskwelahan kung sila ang mga kabataan pa nga dapat nila pabakunahan. I-hatag nila sa amon ng numbers so that we can submit these requirements sa EATF. Diba, kulang ang provision ng mga bakuna nga ipadapat natin sa mga kabataan which will most likely arrive next week. So, gina-request man natin ang ating mga ginikanan palihog, ihanda ninyong inyong mga kabataan para sa ating mga continuing vaccination program. Bumuan? Una batiyan nato na Bombo Pons, no, ang committee chair sang Committee on Education sang Sangguniang Panlunsod, si Councilor Reniceto Novero. So amat-amat naman. Mag-amo ni siya gali bumbuan, ti mauna pa yung mga elementary gali face-to-face, no? Kaya mga eskwelahan naton sa kolehiyo, naway pa? Actually, Bombo Pons, sa mga college students, no, may ara na nagani subong kabalik sa school, nakalisensya man sila sa EOC. Hindi ba lang may mga laboratory subjects nga mga kinanglan gid bala nila nga mag face-to-face. So actually nakaamat-amat naman, no? And amo pang ginexkwelahan na sa karon ang graduation kay di almost, no, nga mga eskwelahan daw gusto man mag face-to-face graduation. So actually, Bombo Pons, mga 70 ni ka mga eskwelahan ang nalista nga natalana para sa face-to-face classes sa mga public schools do almost manatanan. So although ti marugtapos ng tuig subong base by next by this coming June bala school year 2022-2023 nga mag face-to-face classes na gid kay manti ang mga kabataan nga daan way paabi na ubos bakuna, Bombo Pons, no, hinay abing pag-abot sang bakuna diri sa aton kag go once mag-abot abi kada siglang mana, Bombo Pons, kay damo na nagapalista subong nga mga kabataan bala, no, nga nagahulat para sa vaccination, especially ining mga 5 to 11 years old nga ginpasugta naman sang aton iyang gobyerno nga mabakunahan, no. So Bombo Pons, amo ni so far ang update report nato ni madulong para sa pagpangalagad sang zona libre ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Ansindol Sorilia. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 55 minutos sa nakaligat sa takna alas 7 sa gabi. Tingnan mo to siya, no? Ang resolusyon nga ipapasar sa aton nga City Council, no, sa siyudad sa Bacolod, headed by Councilor Reniceto Novero. Ang pag-aprobar sang pulo ka mga eskwelahan, no, para sa face-to-face classes o kon F2F, no, nga pwede na sila makabanan makaparigayon sang siring nasambit iya nga kadto na gid, no, sa mga eskwelahan. So do kanami man, no, magamusin na, no. So bagay ako yati dabi sa ko kampante na ko subong masiling ti ining ko isa ti basi ko mag-search pa, no, why not sansa, no, nga mag-search pa ini makabanan, no, ang COVID kay ti mabalik na kita diha sa normal, o naton nga manghilikoton importante nagahalong kita amo malang na mo, no, amo malang na ang maka patigayon sang kwan, no, sang balik na to sa normal, ang importante dira nga kita ang nagahalong. Okay, karon ko hindi makita di maghalong, like for example abi nga bakwan kada, no, gwa ka, hindi ka magsuksok sang face mask, no, makadto ka sa gwa o kag malatnan ka to, no, di syempre dugang naman nga problema. So, ang active case sa subong is 90 na lang. Ang akton nga active case sa subong, no, so far, 90 na lang. Subong nga daw, may record kita iya makabanan nga duha ka kaso. No, sa ining mga eskwelahan, no, diri sa siyudad sa Bacolod, daw happy man kita kay ti mabalik naman sa normal. Kag ma face to face na kita. So, panugod na niya. O, sa aton parang
sa closing, sanong closing na to man? June, no? So may pulo kita kami eskwelahan by June, makuha na kita, balik na kita sa normal na, hopefully. Ito sige-sige man karon ang aton sa ring vaccination diri sa may bahin sang sudad sa Bacolod. Vaccination ni sa ibla sa kwan sa mga kabataan nga nagaedad, no? 5 ka tuig tubtob sa 11 anyos. So sa mga kuliyo ti subong gali may nagakwana, no? May report niya sa tagsa ka eskwelahan nila, no? Araton mapakita mo ng eskwelahan. No, may report na siya sa tagsa ka eskwelahan nila, no? Nga mga kuliyo makitaan ta man labay ta gani sa kwano sa University of San Agustin, no? Sa bahin sang area sang Lasal, no? Do may nagabinalik na mo, no? Nga mga estudyante, di ba kay nga mga bakunado naman na, no? So mula ni nga ginakwanta kay ti once na nalabot ng aton herd immunity, ti kita nyo amo ning resulta. May nagka-question pa na sang una, no? Ginabalik niya pa ning pamangkot sa akon, no? Siling niya kung kay naghambal gyud kun ako nga kun malabot ng aton nga herd immunity, no? Mabalik nagtas normal. Ti anong resulta sa bungaw? Ari na. Ang una ning ginapangita ta, no? Nga nagbalik na kita iya sa normal. Kita mo, no? May mga face-to-face classes na kita. Mga negosyo, alamat-amat naman nga nag-open, no? Kag ti balik naman sa obra, no? Ang aton nga mga kuan, no? Nga mga kauturan nga tinadulaan sang trabaho. Nadulaan sang trabaho sang nag-pandemic, no? Grabe, 2 ka tuig ba? Tiyo ko may ara pa 1 ka tuig subong do hindi nagid sakto. No? So muna nga ginapasalamatan tama ng isa ka isa nga nag-ugyon kita, no? So madula naman lang gid ni ang COVID Tiyo eleksyon na kuha na kakalipat na ta, no? Ang mga gatherings na ganiti kung may mga politiko nga magkinadto di pwerte man ang talilipon. Pero nagasuksok sang face mask. Di amo na ang distancing di tanan na ma-practice, no? Ang social distancing. Kaya nga di alangan punggan mo yung tao magdinugok to karon, no? Kapin pa kung may mga artista to makadto to kag makadto man sa politiko nga idolo nila. Nga pagkadto sa idolo nila ti kupunggan mo na karon ikaw nang akigan nila. Ti sige. Ti daw way ba na, no? Na-practice na, no? So far tinagyan ta na last March 11 ti daw nagligat ang 1 ka semana. Subungkin 1 ka semana sa nagtelelipon to dako nga pagtelefon to sa rally ni BP Lini kag ni Senator Kiko Pangilinan, ti way man nakapekto nagaysaling ko eleksyon lang, no? Ang makapauntat sa COVID. Impunto alas 8 ng takna sa gabi diri sa ato sa ringa palatuntunan sa ato man sining nga pagpalagan. Sige dugay-dugay may kopod na to, no? Ang aton nga minority leader, no? Sa bansang House of Representatives, no? Si Congressman Carlos Isagani Zarate, no? Sang bayan muna, no? So sa nagkaroon ng aton nga bisita kay because ang sining grabe nga pagsaka, no? Sang presyo sa mga produktong petrolyo ti hindi naton makabanan ni makuan, no? Imagine kung nga ang naglabot gid sa Amerika dako ang increase, no? Sang sining mga produktong petrolyo. So ti isa pa na, no? Sa mga ginapanawagan gid dalin sang una, no? Kag ti mismo mabatian ta man sa aton nga transport sector, no? Ang pagsinggitan siya dapat, no? I-suspend gid anay, no? Ang excise tax. Ti may matikang da sa House of Representatives, no? Nga file, no? Nga bill ang House of Representatives amendment, no? Sang old regulation law, no? Kaisa dira ti ang implementation, no? Pagpatong sa gobyerno sa excise tax, no? Kay ginaisip to nila ang excise tax mga kuan mo, no? Mga 100 billion pesos, no? O madula, no? So pero pamangkot ang suma niya
sa Department of Finance o kung sa DOF sa isa ka tuig. Ang ginapanawagan naton ka suspension urgent ini kag subong. Aga suspension sa excise tax sa mga produktong petrolyo, no? Ngati kadugang kita datag 10 ka pesos nga excise tax sa mga petroleum products. So giniisip yung calculate to sa Department of Finance, mga 100 billion kuno madula sa gobyerno, pero isa ka tuig ina. Ti sa sulod sa isa ka tuig, no? Kung mag-amusin na, ti paglantaw naton ang crisis ni sa Ukraine, do you think kati lawig ba ni sa isa ka tuig? Oh. So ako nagapating hindi ko siguro maglawig no sa sulod sa isa ka tuig. Pero ito mo na lang tinaga nga temporary nga suspension asang excise tax. Ti ano gin ang sagay naton kapugong, no? Nga hindi naton anay ina pa suspend ti but silingon sa administrasyon karon ni Presidente Rodrigo Duterte, mas importante pa sa iya, no? Kay balo kamo ining excise tax ti gina ang makuha naman nga kwarta, no? Iama niya sa ato sining gobyerno sa mga proyekto, sa mga basic services. Ti kung hindi makapanghatag sa mga basic services ang national government naton, sindihan ta man na guro. Insindihan ta man na siguro kung hindi sila kapanghatag kay because ngati may suspension mo, no, sa excise tax, sa fuel. Kaya mo lang gining remedy, amo lang gining solusyon, alternative nga solusyon or alternative nga remedy in order gati mapaganhagan ta, no, kag hindi mapiktuhan ang tanan. Pero kung padayon ang pagpatuman kapag patong sa gobyerno sa excise tax sa mga produktong petrolyo, ti automatic, no, tanan kita sa diri apektado. No? Ti budlay gid abi magpatahag sa aton nga amuning natabo ti way kita sang mahimo kay because ngayon suspenda way ta kwartas bong, no? Pwede lang kung magambal nga ti ang Pilipinas bankrupt na. No, kag way na tagiwhon nga kwarta. Kay utang tanan pila na 13 trillion pesos na, no? Kabuusan utang sa Pilipinas, nagyan pa kita sa pandemya. Oh, di ba? So, di ba pati ka mo nga bankrupt ng Pilipinas? Basi manaog ba si Presidente Rodrigo Duterte kan Duterte administration no ay kwartang Pilipinas? Amo ginang masadya. Puro kabay pa hindi na matabo. Kabay pa nga hindi ina matabo. No? So, sa aton nga mga kauturan sa gyapon ti hugpong kita no? Let us unite nga pakibatuan ini, no? And ang another thing ti ang ining panghatag sang 200 pesos, no? Nga subsidiya o ara na sa koton. Liw ko ano sa iya, no? I-call lang sabi. Ato ara na tong aton nga link, no? Ang 200 pesos sa panghatag sang subsidiya ti daw ginhikaya naman isang kuano sang bayan muna ho. Ginkalkular nila sa 200 pesos, no? Nga paghatag sang subsidiya sa tagsa ka pamilya sa isa ka adlaw 6 pesos lang ang gastuhon. Di ano mabakal mo sang 6 pesos? Ambal ni Ma'am Gigi, no? Padilya siya ti Bumbo Pons, anhon ta na iyang kwan, no? Anhon ta na yung 6 pesos, hindi ganyan kabakal sang galunggong na. Isa ka bilog nga galunggong, hindi ka nakabakal. Oh, no? So, ti daw nagwa nga ang aton siling administrasyon subong, no? Daw ang pinsarya ti ara Japon niya sa kwan sa basic services proyekto ti okay man na way tag questions na, no? Kamo nang ginapinsar ta subong pero ang urgency nga gitawag kinanglanon ta mo. Imagine kung maka mo ng excise tax mali mo kasi mag 20 pesos pang rollbacks na, no? Sa mga produktong petrolyo na, no? So ti nami hayaay sa aton tanan kita makabenepisyo kung ikumparar mo, no, sa dito makabanan sa siringiti pa dahil nga pagpamalabag. Tiyo, naga-insister gid o kag nagapanindugan gid ang Department of Finance nga ti dako gid ang mabuhin. Hindi mayo ko ng proposal ti sa katuig kay, no? Pero sa amendment nato ni kay suspension nga ini, panawagan ta sa aton nga suspension. Kwan man, no? Temporarily. Ti ko magtahaw na to yang Ukraine, no? Balik na magtaes normal. Imagine muna gani do kaysa do kabaliskad pa mo pero mga factors ini mo kay makasiling na kita ya
ngati sa increase sang gasolina, sang crudo, sa mga petroleum products, sa increase ini per liter, pagsaka sa presyo, no, isa sa mga factor nga lantaw naton dira is ang shortage, no? Shortage is a main factor, and the another factor dira, ti ko may mga krisis o giyera like sining pagbombardiyo sang Russia sa Ukraine. Nga ang Ukraine main man niya makabanan nga supplier sang kuan sa produktong petrolyo, no? So ti amo ning problema karon sa aton, no? So ti paano tani abi nga i-counter, no? So ti amo ning test ta karon, no? Sa aton sa nga gobyerno kung paano nila ini-counter. Ti ang 200 pesos, teryo 200 pesos kung isipon naton yung makabaran, ti pila man lang ang makuan sina, no? Benefisyuhan, no? So, ti 5.9 billion pesos, no? Ang makapanubo sa revenue sa gobyerno, no? Sa sining pagplano pagsuspender naton, no? Sang excise tax. Sa piya kalinya si Congressman Carlos Esaganin Sarate sang Bayan Muna. Kung may gabi sa imo live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Maayong gabi man sa imo Bombo Ponce, kag maayong gabi man sa mga kasimando ato dira sa Bacolod kag sa bilog nga isla sang Negros. Ang yes kong, ang pagpanindugan kong no sang DOF kag sang administrasyon subong daw hindi nila ma-suspend, no, or cater, no, ining panawagan sang kadabaan suspension sang pagpatong sa excise tax sa fuel products naton, kay dako gyud kunong madula, no, kay ginasuma-suma ni nila mga 105.9 billion, no, in a year, no, ang madula sa mga basic services kag ang revenue nga makolekta sa aton nga gobyerno. Nanong reaksyon sa Bayan Muna? Kong? Hello? Hello, Bombo Ponce. Yes, okay na Kong? Okay na audio na mo? O daw unstable bala ang akon nga Sige be. Oo. Okay na, Bombo Ponce? Oo, sige. Kung 5x5 ang sulod diri sa akon, no? Ano to ang akon nga haboy dira sa imo, kamusta? Okay man. Sige. Kung solito ko na pamangkot ko ang ining balibad sang gobyerno naton kag sang DOF, no? Sa suspension sa excise tax sa inong ginakabalak-an nila madula nga kapin sa 100 bilyones pesos nga revenue sang aton nga national government, no? Sa lingkod anong reaksyon sang Bayan Muna dire kay do ay chance nga i-suspend ang excise tax sa mga petroleum products naton? Well, unfortunate na Bombo Ponce, no? Kay ilang ginasiling nila nga madula ang revenue. Well, partially it is true, no? Daw tuod na siya kay kung i-suspend naton ang excise taxes, hindi mo na makolekta ina sa consumers. But on the other hand, ang hindi mo makolekta sa consumers or sa mga drivers sa mga operators, but pasabot sina ara sa kamot nila ang paggamit nila galastuhon nila, no? Especially karon nga nagataas na ang presyo sang mga basic commodities naton, no? So makabulig ina sa madamo naton nga mga katawhan, hindi lang hindi lang sa transport sector, hindi lang sa public transport, iban pa nga mga sektor, no? Private sector sa aton nga mga middle income. Ilang gina-offer karon is mahatag na lang daw sila bonsang 200 a month na ayuda. Hindi pa sa tanan, no? Sa 12 milis lang na considered na the poorest among the poor, or ang mga beneficiaries, in-clarify nila karon, beneficiaries ng 4Ps. But even on that aspect, no, ng ginasiling nila nga ayuda for 200, sa diin ano lang ang malabot sina, Bombo Ponce? Kung computon mo ina, mapatak lang inaya nga 6 pesos per day, no? So kung ang pamilya may ara sang 5 ka miyembro,
mahulog lang ina na 1 pesos and 33 centavos. So ano ang mapakadtuan sina ang 1 peso and 33 centavos, no? Daw ginainsulto nila bala ang aton nga mga pumuluyo sina. Amo na nga kami sa House of Representatives, no? Hindi lang kami sa Bayan Muna kag sa Makabayan Block. The entire Committee on Energy chaired by Congressman Mikey Arroyo, and even ang joint committees ng Ways and Means chaired by Congressman Joey Salceda, ang Transportation Committee chaired by Congressman Sarmiento, ang Energy ara na ang Economic Affairs, no? Chaired by Congresswoman Garin. Jointly nagka-recommend gid nga manawagan sang special session para maipasa na namon ang House Bill number 10488 na pending sa plenary, no? Just bago kami nag-break kay tung November 2021 last year. Tapos na namon ini gindebatihan sa plenaryo, pero ginbalabagan lang ini sa mga economic managers kay hindi nila gusto gidya i-suspend ang excise taxes even if during that time in November more than 30 times na nagtaas ang presyo ng oil products. So ari nakita naman karon, no? More than 100 na ang presyo ng petroleum products worldwide is more than $100 per barrel na. Amo ni nga dapat na gidya maging active ag maging proactive ang government na respondihan ini kay hindi na gidya masarangan sang aton mga kasimanwa ang grabe nga pagtaas, no? Hindi lang sa petroleum products karon, even ang prices of basic commodities sa Bombo Ponds. Okay, no? So para ma-explain naton gid mas maayo kong, no? Sa fuel sa excise tax sa suspension, no? Sang excise tax. So diri nagwa nga daw ginapasulabi sang administrasyon ang revenue sang sa ti namian siguro sila magtulok ya sang mga pumuluyo nga nagaantos sang sining grabe nga pagsaka sang petrolyo. Daw mo na? Well, amo ginam makita naton kag hindi naton niya ma-blame, no? Ang aton nga mga kasimanwa na amo ginaya ang isipon, mas gintagaan pa nila priority ang ining kita sang mga oil companies kag ang ginasiling nila nga mga build in this time of crisis nang ginasiling nila mga build projects nila ang enjoy lang sina Bombo Ponds ang mga big contractors, no? And kung sino ang may nag-propose sinang inang mga build projects na ina. At this point, ang kinahanglan gid naton ang immediate relief, no? For our people kay way pa man naton makita kung saan og gid maguntat ining halimbawa ning giyera sa Russia kag sa Ukraine. Way pa kabalo kung saan ina maguntat, no? Even if nang ginasiling nila Bombo Ponds na next week daw may big time rollback. Ang gina-announce na karon 12 pesos daw next Tuesday, may rollback na 12 pesos. Pero kung ikumpara mo sa gintaas niya in the past 11 weeks, daw wala sing gipon, no? Wala pa gihapon siyang alibyo inang 10 o 12 pesos na rollback. Kay kung lantawon mo, tung nagligat nga Martes, 13 pesos gani ang gintaas niya, no? Dugang dito sa mga increases niya in the past 11 weeks. So, again, ang panawagan po naton, suspension. And gusto ko lang i-clarify, Bombo Ponds, ang ginapanawagan naton nga suspension sa collection of excise taxes, hindi sa bilog nga tuig. Nang ginasiling nila nga 100 billion plus na mawala sa revenue, I think that computation is for the entire year. Kung isuspend mo, ang ina nga suspensions sa tanan nga excise taxes, no? If I'm not mistaken. Diriya sa aton nga proposed nga lay nga ara na karon on second reading dira sa House of Representatives, selected products lang ang gusto nato niya nga mai-suspend ang excise tax, no? Correct. Hindi pagani kasali dira ang value added tax, excise tax lang ginapasuspend nato, no? Sa diesel, gasoline, LPG kag kerosene, no? So halimbawa sa diesel, ibalik naton siya sa
pre-train level, no, bago naipasa ang train law. So but sing ganun sina, wala, zero rated siya, wala siya sang excise tax. So ang mabawas mo ya sa kada litro is 6 pesos per liter, no, sa diesel, no. Kag sa gasolina daw mga siguro para sa 4 to 6 pesos man ang mabawas mo ya, no, sa gasolina. So amo nang proposal naton Bombopos, hindi nat o ay ganit naton gin propose nga tanan nga excise taxes i-suspend mo, no? Sa Fuel lang. petroleum products, selected lang 4 lang nga produkto ang gusto naton ma-suspend. Okay. So luwas sa fuel, ano pagid Kong? Amo lang ito, yung ang 4 lang gid diesel, gasoline, LPG, kag kerosene, no? Okay. 4 lang ang aton gina-recommend kay amo ni ang mga very sensitive products. Ang aton mga consumers, amo ni ang kag mga commuters, ang aton transport sector, no, public and private transport sectors, diri yan nagadepende sa paggamit nila sang ilang mga ginatubhong or gamit sa ilang mga salakyan. So kag ang proposal naton, i-suspend siya for 6 months. Pero kung magbalik dayon ang presyo sa world market sa $65 per barrel na level, hindi na kinahanglan, no, sa amon proposal, sige, pwede na ibalik na Mabalik dayon dayon. ang excise taxes. Okay. So I think Bombopon, very reasonable ining proposal naton, kag immediate na ma-implement ina, hindi ka na mag-agi sa burokrasya. Kay ining proposal nilang ayuda, bisan sing ganon mo, dublihon pa ina, mag-agi pa ina sa burokrasya, no? Tapos may tendency pa, no, na may probability pa na magamit man ini sa politika, kag makurakot pagit ini, no? As our experience in the past, ayuda shows, no, na bisan sa panahon sang pandemya, ginakurakot pagid ang mga ayuda para tani sa aton nga mga kasimanwa. So amo na ang gusto naton nga likawan na. So kung mag-ayuda kita, dito na ya bawasan mo ang excise tax. It's also in the form of ayuda, no? Kag ang makinabang sina, ang makabenepisyo sina, hindi lang isa ka sektor, kundi madamo nga sektor sa aton nga mga pumuluyo. Base na misunderstood lang ni sang kwan sa administrasyon kasi Department of Finance ang kiti abi nila 1 year, no? Pero 6 months, pero iya kung sa kong, no, saling mo nga kung magbalik naman sa tawhay, pwede man na iya nga insigida ipatuman naman liwat sa gobyerno, no? So ang full details natin ara man siguro Japon sa inyo nga ipapasar nga House Bill da. Yes, tama ina Bombopons. Kaya kung nagpati pa lang sila tung una, tung ginadebatihan wala namon ng train law, no, nga automatic may power ang Department of Finance na pag maglabot na ang presyo sa oil products sa $80 per barrel, pag sunod-sunod na ini, no, halimbawa for the next 3 months amo na ang presyohan niya, pwede na automatic na i-suspend nila nga hindi na magbalik sa Congress. Ang problema, kung ginpasa na ang ginparatsada nila pa sa ang train law in 2017, nag-insert sila sa provision to suspend pero hasta lang 2020, no? After 2020, wala na sing subong nga power ang Department of Finance. Sila man niya ang nag-ayaw, no? Hindi nila gusto niya i-suspend. So, just a compromise, nagsugot sila, sige 2 years, pwede na mo i-suspend pag nagtaas gid ang presyo. But as I can recall, it was never used, that power to suspend. Why ginayagid gamit sa Department of Finance even during that time nagitagaan sila sang power sang Congress between 2018 to 2020. Amo na nga karon, ang Congress naman nag-take sang initiative, no? Kay nakita na gid sang mga members ng House na especially last year, no, more than 30 times nagtaas ang presyo sang petroleum products last year. Why pa kita nagbalik sa mababa na level, no, since last year. Pataas pa gid siya. Kag na-complicate ini na tabo karon sa Russia and Ukraine nga madamo sa mga oil producers, no, nga ginakuha naton sang oil,
mga speculators man sila, no? Even if hindi ang Russia ang main source naton sang oil, pero nakita naton pati ang presyo sang aton sources, no? Halimbawa dira sa Saudi Arabia or sa Middle East countries, nagtaas man ang ila presyo. So amo nang ginaatubang naton nga problema karon, kag gusto naton may immediate relief sa aton nga mga kasiman. No? Pero daw ano kita Bombo Ponce, manhid, no? Kung sa Tagalog pabla, manhid ang gobyerno naton, ang aton mga economic managers nga ara lang da sa air conditioned rooms nila, no? Kay kung sila siguro ang gina-challenge gani naton sila Bombo Ponce, kung kaya nila bala mabuhi, kung may ara lang sila 200 pesos nga ayuda, kag ang gastuson nila 6 pesos a day lang for a family of 5, no? Ang dugang dito sa ilang minimum wage kung may ara sila sweldo karon, no? So hindi gina siya enough, kulang gid na iya Bombo Ponce. Oho. So ti mo na taning Hescoman, no? Question balik sa imo, no? Ang 200 although na paunahan mo na ni Gina. So para sa inyo, kung sabayan muna, anong alternative, no? Magluwas sa 200 pesos panghatag sa ayuda, ano mas maayo? Well, isa lang ina, no? Ang siling ko gani kay ina, wala ang problema, ginapanawagan man nato ng ayuda, pero hindi ina siya enough, no? In fact, panahon naman ni istoryahan naton, halimbawa ikatwa, madugay na nga panahon Bombo Ponce nga wala sang pag-aumento ang sweldo sang aton nga mga workers, no? So dapat asikasuhon man ina kay ang aton minimum wage karon niya hindi na gid siya ginatawag nato na living wage, no? Sa isa ka studies ginasiling ang isa ka worker or isa ka empleyado dapat ang ginakita niya sa isa ka adlaw is 1,072 pesos bala, no, para matawag naton ining living wage, no? Nakabubuhay na sweldo. Pero ang pinakataas karon niya na sweldo diri sa NCR ara lang bala sa 549 o 539 pesos a day, na hindi gid siya enough, no? Sa imo nga panginahanglan, especially kung dira ka sa probinsya nga mababa ang minimum wage. So isa ina sa dapat man nga ginatulak naton. Pero diri gid sa issues ng oil products, no? Ang nakita namo na strategic solution gid diri Bombo Ponce is i-review kag i-repeal na kung hindi man substantially i-overhaul ining oil deregulation law, no? Kay since 1998 na gin-regulate ining deregulate ining oil industry, naging hostage na gid kita sa mga oil monopolies, no? Ang gobyerno naging inutil, naging announcer na lang ang gobyerno sa kung ano man ang gusto nga presyo sang oil companies. So I think it is high time na review ini, hindi man ma-repeal, substantially ma-amend ini, kag ma-overhaul ining oil deregulation law Bombo Ponce. Okay, sige. Anyway, bantayan nato ni sir, no? Kung ano pang mga development kay basi makalabot man ini sa palasyo sa Malacañang ay ning demand karon sa mga pumuloyo, no? Majority, no? Sa mga Pilipino with regard sa sining grabe na nga pagsaka sa produktong petrolyo. Congressman Sarate, sir, salamat kid sa sining time diri sa Bobo Radio Bacolod. Mayong gabi sa imo, sir. Damo man nga salamat Bombo Ponce, mabuhay ka kag sa aton manwa dira sa Bacolod kag sa bilog nga Isla San Negros. Nagatamya ako sang isa man ka mainit na pagbati, no, sang ining gabi isang Biyernes. Salamat Bombo Ponce, mabuhay ka. Okay, salamat. Congressman Carlos Esaganin Sarate, sang bayan muna. No, diri makabanan sa ato sa ring mga at the same time sa aton nga mga kabumbog. Ibalikan ta lang ni siya. Ito dugang niya reaksyon bala, no, sa sining pagpanindugan, no, sa aton gobyerno. Edo manhid ko, no, nga wala gid ya nagakuan, no, nagapanumdum, no, kag hindi na mamati, no, sa legislative, like there is House of Representatives nga dugay nang nagapanawagan niya ko pwede sa sining from $65 per barrel, when we say barrel talaksan ini, no, ang dako-dako lang kuan nga suludlan sang datong, no, so talaksan ini. So sang una sa dago enjoy nagtatag 30 na ni gurong litro, no, sa ato 25 30 $65 lang per barrel.
ti galabot sa 80 sa 120 na subong, no? So panawagan nga ti ko pwede anay i-suspend, no, ang implementation sa excise tax. Ti bisa na mo na ni nga panawagan pero ang DOF nagasiling na nga by 105 billion masobra madula sa revenue sang sudahan sa sang national government kung i-suspend naton, no, ang pagpatong sa excise tax. So ang pamangkot siling sabayan muna tinga ano na tinuigaw na proposal 6 months pa lang gani, and ang 6 months ti pwede man malif kung magbalik na sa normal ang presyo. Hindi na siling hasta gidya 6 months, no, para lang sa common nga tinaga blama maumpawan lang tabla, hindi kita matamaan sa gasto, no, sa siring saka sa mga produktong petrolyo, no. So di ano mo na kay di na magid mamati, no, so manhid ko ng gobyerno gagaining pagkanubo man nila sa 200 pesos nga ayuda sa bahin sang national government sa tagsa ka pamilya sa pagsuma 6 pesos kada adlaw. Ti kon may anom kak membro sa ang pamilya tag piso lang kada adlaw sa inyo anong baklon mo piso. Ti ang piso namin hantak sa ulo sang mga politiko ni blang mga tukso man kagat siyempre no di kabalo na mag kuan bla matag solusyon sa problema nga ginaantos naton subong. 29 minutos sa kaligan sa taknang rasot sa gabi, matag nagtapila ka mapanumdom, no? So punan ta ni Japon, in-check na tuliwat ang mga fast company. Kuan man sila, no? Hands off man sila sa pagpasaka sang kuan ano, sang presyo plus sa plitihan, no? Pagpasaka di makabaran sa plitihan diri sa mga fast crafts. So rana to na, no? Sa report ni Bombolyan ni Silvinardo kag ang presidential debate bukas yan daw, tutukan taman ng magalawig sa sulod sa 3 ka oras. Magabalik kita pagkatapos kinabang sila. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips agad malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugali
kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti
Kay ginkakasama kami sa Libertad, di ba nakukuha sa balay na lang. Ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong, may may hapo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat ko sa Bumbo Radio, sang ginatag nila ng 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta radyo Bumbo, number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic. Paradyo Bombo. Sige, pabalik na rin mga kabaran sa aton nga pagpalagad. Oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippine Standard Time, 44 minutos sa kaligad sa tak ng alas 8 sa gabi. Ang mga fast crop company, no, sa pagpanguno sa sang Wizam, Sir Frank Carbon, ang wala pa man sang plano, no, magpasaka as of this time kay sang Martes sa dugang implementasyon diri mga kabaran, no, sang increase sa fuel, no, tiwan pa magid sila iyasang tikang diri nga magpasaka man sang plitihan, no. So subong open ang tanan ang aton nga Malaysia travel, no, do okay na do naga-enjoy naman alos kalabanan sa leisure travel. Ang Iloilo since March 16 ara naman iya makabaran sa alert level 1. Sige, check naton, no, ang report sa Patro si Bombo Lianizil Menardo. Interview sa kay Frank Carbon, ang Chief Executive Officer sa MBCCI, pero isa man isa sa mga manager sa Wisam Express, no, nga nagabiyahe Bacolod to Iloilo, vice versa. Sekta, sa piya kalinya, Bombo Lianizil Menardo. Bombo Lian, sa report, please come in. Yes, Bombo po. So sa asod-asod sini nga pagataas isang gasolina kung sa diin, no, pila naka-strike ini ang price hike sa fuel, Bombo po. So sa bahin isang fast crop na wala sila yung nagapataas sa plete. Kaya tungod una, bangod Bombo po, naga-expect sila nga ang manager sinino sa fast crop nga maganubo ang presyo sa fuel sa masunod nga semana, Bombo Falls. Kay sunod sa ilang monitoring sang presyo sang fuel, no, sagwa sang pungsod nagnubo na is less than $120 per barrel na, Bombo Falls. O kung yara nila naghamboy, no, sa $100 per barrel ini ang presyo sang fuel subong Bombo Falls. Kung magpataas pag ini sila sang ilang apritihan, so imbis nga makaganar ini sila, Bombo Falls, base ko no maguntat ini travel ang mga tao, Bombo Falls. Kay ang sabahin gani daan sa mga sini, Bombo Falls, sa sabahin Bombo Falls. Yes. So sabahin sini sa mga jeep daan duga man sila, no, duga gusto man nilang magapataas. So ang sabahin man sa mga tricycle, so
amo man daw mapataas pa sila sang presyo. Te karon kung magtinaas sila ng plete ang tao mauntat sinisang nga travel kagang ila mga cargo ti pwede lang yang ipadala nila sa usap which is bamupod sa do ka dako man nga lugi sa bahin sa mga fast craft operator which is tani nga makaginansya sila. So subong gina-estimate nila ang pag-increase o na pag-decrease ni sang fuel bamupod which is nag-decide sila ya nga hindi magapataas ang plete kay kadako ini sang epekto sang pulo 15 pesos nga pasaka sang plete kay isang nagliligad nga si Manay nagtaas man sila pero 25 pesos ini bambopon. So amo ini ang klaro nga eksplanasyon sang CEO sang NDCCI nga si Sir Frank Carbon nga wala sang pagtaas sa plete sa bahin sang fast craft bambopon. Ang tawo kung malaan nilang mahal ang plete mapatahaw-tahaw naman lang pagtawhay lang na niya mahulatan na nga barato no? So sakto na wadaan gini sila pasayro magmuni. Yes, correct kina mo sa bahin sinisang managing klaro lang nga wala yan nagtaas. Kaya isa nagliligad sa nga do grabe gid nga 13 pesos gid ni ang gintaas ang gasolina at si amo tayo napataas sila sa plete pero subong nga nag-amat-amat naman nubo sini. So nagahagan-haga naman sini ang plete o kon nagin balik naman no sa standard sini o kon minimum fare nila subong nga ba mo pag subong no aga matamat naman sini taas-taas ang mga capacity kag ang sa una ba mo ang ruta nila o kon ang balikan is 20 sini ka balik ini ang biyahe sang fast craft subong naga-4 to 6 na lang sila pero kaluyan ko ba mo ang ining capacity no nga 20% is nagamat-ama 30 to 40% nagasaka sini ang biyahe sa fast craft ba okay, so meaning to say ang 4 ka trip kada adlaw basi mo na 8. Yes, correct ka ba mo ang 4 sini do ma-turn sila into 6 ba mo 6 lang anay no yes. Sa kida daw 8 na kabalik mo. Yes, so nagligad gani kano 20 sinihang ilang pakanto pabalik ko na ruta sini subong daw nag pero subong amat-amat naman ba mo nga nagabalik sa normal ang ilang biyahe sini. Ti mayugid no. So leisure travel ti ara na no. Kay since March 16 nag-alert level 1 ng Iloilo. So why na gid ya palso subong kung maglakat ka sa Iloilo. Yes, amo gid ba mo no sunod-sunod sini ang biyahe kag wala man sang kanselasyon ti tani ni kung magnubo pag gini ang kaso sang COVID ti sunod-sunod na gini ang pagtaas ba mo no ang pag-hike sa ilang capacity sa pagbiyahe sang fast craft. So bang so matian ba na natong anduga nga pahayag sa nga CEO ka MBCCI nga si Sir Frank Carbon. Apisar nga nagasigi taas ang fuel no ang presyo may ara sa bahin sa fast craft sini ang pagtaas sa plete. Number 1 ang amon expectation or basa next week hindi siya magtaas ang gasolina. Yes. Kay ang presyo sa gwa nagnubo na less than 120 dollars per barrel. Yes. That was the basis sang saka sang I think 13 pesos and 5 pesos. But today, ang last ko nga basa, it's almost daw ara na lang siya humble a little over $100. So gapanaog siya. Okay. So we're expecting gani nga ang oil companies will announce rollback instead of an increase. Yes. So, kung amoy ng matabo, then why kami kasuna nga magpasas? Yes. And we're not even contemplating or computing now sang increase. Oo. Ang last nga increase namon was done Friday. Oo, atong saka brakag ayo tag 30 pesos. Yes. No, ang diesel and 5 pesos ang gasolina. Oo. Sir Frank, kamusta subong ang biyahe ka fast craft? Okay naman. Ang biyahe sang fast craft, I think ara kami sa 4 round trips lang. Instead sang anti-sang pre-COVID na daw 20. So, 4 over 20 is around only 1/5 or 20% pa lang ang biyahe. Kag inang 20% or 4 ka round trips, hindi pa namon gid man mapuno the 250 ng capacity ng barko.
we're just doing an average of 120 to 130 per trip. So, mga tunga lang. Yes. Oo. But it's the trajectory or it keep on increasing week by week. Okay, we started with 30 to 40. So almost 3-4 times na. Yes. Ng saka. Yeah, okay. From 30, 40 now it's going 120, 130. That's mean 3 times. 3 to 4 times. Which is very encouraging. So kung hindi lang kami magpasaka, mauntat lang yung saka sa gasolina, I think ang pasahero sige na siya travel. Yes. No? Oo. Sige na siya negosyo, sige sa pangita kwarta. So, ka-expectar kami nga before the end of the month, matamat na mo na puno ang barko, makadugang na kami 1 more round trip. So, instead of 4, basi may mo na siya 6 round trips, 2 round trips dugang naman. Sige lang, amat-amat lang. Oo. Tapos nag-volume, nagasaka. Kasi nga si Mana, wala. Oo. Sang nagligpit pa ito nga si Mana. 2 weeks ago, ang saka na 25 pesos. Oo, hindi ka magpasaka, anay. Okay, oo. Okay. Biskan ganin na kami anticipate kung sige pasaka nga mo tubig nga tag 120 per barrel. Oo. Tag magsaka sa another 5 to 10 pesos, ang amon basta, kung pasagaan pag ginamon 25 to 50 pesos, ang tao base mag-untap na travel. Kay way labot, nagamahal ang iya nga plete, magamahal ang iya nga jeepney o tricycle o taxi. Oo. No? Man. Yes. Basi hindi na lang siya. Tagang iya balaklon sa pagkaon niya sa balay, magamahal pagit. Just like masling siya, mapamuyong lang tanay sa balay, takag mag-text ng tanay. Adala talang nga akong negosyo na sa Orissa, hindi na ta magsakay. Kapwa talang to sa atong customer sa Iloilo. Ang Iloilo, padalam na paog lang nila sa pier. Kaya matabo, madula, instead na makaginansya kami, nagdula na gidang amon na pasayro, maberge na kami. So, kinangulan balansyon mo ang imo plitihan kag sa masarangan sang imo pasayro bayran. Bombo yan? Yes, a bamboo falls. Amon a bamboo falls sa Mayo, maniya kay sa isang fast crop, wala isang pagtaas, isang plete, kiti medyo mabugat sa mga ganyan bamboo falls, sa magtaas, pag sila sang pletihan. Amo man gani no? Anyway, pero espektaron tagid na, no? Hindi pa subong, no? Posible sa mga inadlaw nga magalabay, may pa-increase kita sa amo na ang preparahan ta. Yes, ang magagani bamboo falls. So magsige sinitaas guro ang fuel, amo naman na magdesider sila nga magpataas masang pletihan. Sige. Pangamuyuan talang maglinong na tong Russia kang Ukraine. Amo gid, no? Kaisa man na sa factor nga nagataas ang presyo sa fuel. Okay, sige. Sa Bamboo Falls para sa pagpangalagad sa Zona Libre, ini si Bombolya ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo. Sige, salamat sa patron. Bombolya ni Zil Minardo ti ang antos sa problema ta sa pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo na wala sa katapusan ang talakayan ta. Sige no? So ati sa palinton na sa aton nga mga tagparmati. Dirita na last sideline kita makabanan sa siring genset nga debate, first presidential kag vice presidential debate no sa Commission on Elections sa buwas adlaw March 19 ka March 20. Ang March 19 buwas adlaw no presidential debate ini no nga tabungan sang pila na confirm to siyam no sa pulo ka mga presidential candidates. So as always, nagapamalibad no, si former Senator Bongbong Marcos, no, ang si BBM, no, kag si Inday Sara Duterte Carpio nga magtambong sa debate sa Sabado kag sa Domingo. Ang siyam nga nag-confirm, amo ni Senator Ernesto Abilia, Labor leader Leody de Guzman, Manila Mayor Francisco Moreno Dumagoso, former National Security Advisor Roberto Gonzales, Senator Panfilo Lacson, Senator Emmanuel Pacquiao, businessman nga si Faisal Mangundato, Dr. Jose Montemayor Jr., kag of course, si Vice President Leni Robredo. No,
no, siyam ang nag-confirm diri mga kabanan, no, nga magatambong sa first COMELEC presidential debate, no. So according diri sa kay Commissioner George Erwin Garcia, ang first presidential kag vice presidential debates nga patigonon dito sa Sofitel tent, no, sa Pasay City. Diri man ni ginpadayon sang Commission Elections ang filing sang COC mo, no, sa Sofitel Hotel. So ang debate ara niya sa Sofitel tent sa Pasay City, March 19 kag 20 alas 7 sang gabi sugod. So nagapanawagan diri ang Commission on Elections sa pumuluyong Pilipinhon, no, nga kung pwede ti opdan, no, ini sila, no, sa patigonon ga debate, no, sang mga presidentiables. Never mind yun naman na hindi na magtambong, ba na sila. So pamatian ti ang siyam no, kaya at least, no, contributions ini sang Commission on Elections in a list ensuring that the voters are fully aware, no, of who they are voting for. Kung sinong ilang abutuhon nasa babotante, of their qualifications, of their positions. Gin pasiguro niya man dere nga ti ang event, no, will be fair to all the participants. So kagi pasiguro dugang nga ti mangin impartially, fairly, and the same thing, equal opportunity sa tanan, no, nga ti makaistorya sila sa ilang nga mga botante. Weekend debates, no, amo ni ang bansag nila, no, weekend debates will be the first of 5 debate series organized by the Commission on Elections or COMELEC candidates running for the national positions. So negato may mga senatorial debate man to, no, ang mga media entity like sa mga Dagko nga TV Network, ang KBP kita, no, sa Bombo Radio, no, patigay kita sa Presidential Forum, pero wala man to si BBM, no, nag-attend. Pila na ka beses, no, nga wala niya sa inisa nag-attend. So siling ko gani ti iya man na iya diretso, no, depende na sa iya kay ti gapati sa iya kuno nga kung sa debate balik-balik lang question da mo. Di iba niya gani nga masuporte sa kasiling ti niya daw isan man lang isyu na kay Bongbong, so ginaguba nga kuno kawatan magnanakaw, tax evader, mula na, no? So ti mo managurong ginakadukan, pero ti kun isog dia si Bongbong, tubangon niya, no? Si Senator Marcos, tubangon niya, no? Patag ya da, amo na ning sansa, no? Nga makapatag sa kaysa mga rally, do niya man ginamention, no? Ang iyang ang gina-issue na boy sa iya. Kay ti tuod man gid na ang punto nga ti aplarihom lang question kag ti pulihan lang sa no, sang iya mga katunggali da, pero ti ang nagapuli sa iya, no, mga kontra matanan ni Bongbong Marcos, no, sa pagka-presidente. Pero ti tuod man gid na kung ginabuli ka, base ko ikaw pa yung pilion sang tawo, no, ti depende na iya, no, diretso na sa gyapon sa mga pumuluyo. Kung nakilala niyo si Marcos, ti inyo man na diretso, no, pagay ti ining mga Marcoses kasalig naman ni kay ti damo mga cronies na isang una sa iya sa time sang amaya mo, no, kag mga believers o loyalista in short, no, sa mga Marcoses. So ti diretso na nila yakon hindi sila makabanan magtambong, no. So ang mag-participate naman sa vice presidential debate amo ni sa March 20 naman alas 7 sa gapon sa gabi, Walden Villo, Rizalito David, Manny Lopez, Dr. Willie Ong, Senator Francis Pangilinan, Carlos Serapio, kag Senate President Vicente Soto III. Si former Manila Mayor Lito Atienza, na-decline man siya, no, due to medical reasons. Kag si Inday Sara Duterte, hindi man magtambong sa debate. Sige, tutok ka mo din buwas, kay live naton dire, no, ay hatag tang palatuntunan zona libre sa debate sang COMELEC sa mga president sa boss alas 7 buwas sa gabi. Wala ito tiyempo, alas 9 ng tagna sa gabi sa ato na pagpalagad. San bay na kamo sa Santos ng Rosario masunod naman dira, no, ang Bombo Haray sa gabi. Ay alagad si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa papoda pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia.